Padayon sa gihapon ang aton pagbato kontra COVID. And together, be the solusyon! B. Bawal ang wara mask. Sa pagsuksok, siguraduhon nga natakpan ang irong kagbaba. I. Isanitize ang alima pirmi kag likawan makapet sa mga bagay-bagay. Hugasan kamayad ang alima gamit ang tubig kag habon sa sulod kang 20 segundos o kon sanitizer nga may 70% alcohol. D. Distansya sangkametro. Ugalian ang sangkametro nga physical distancing sa kada pagwa sa balay kapin pagid sa mga mataw nga lugar. A. Agaman ang husto nga impormasyon. Magbasa kag magpamati lang sa mga official sources. Paminsan rin ka makapira ka beses bago i-share ang balita sa social media. Protektahan ang kaugalingon. Protektahan ang pamilya kag kaabyanan. B. I. D. A. Di solusyon sa COVID-19!